Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Wani pagyan nyo. Padagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:03 na sang aga. Good morning. Welcome na sa itong kapagpalayag subong nga aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ka programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag sa enerhiya ag magahatag yuhum sa tagsa. O ganun sa mga tao dira kami ara paghimuon nga importante sa adlaw gani ano. Magasimba, may ara kadtuan, bugtaw na kamo dira dakpa ng balde, habon, kabo, kag maligo. O bugtaw na kamo dira makakaksyon Bangon na. So again mga kaaksyon, sumuga adlaw, it's November 22 of 2020. Panibagong araw at syempre panibagong bukas para po sa ating mga sarili. So sa mga tao dira nga medyo napaslawan kagapon na naman amo na mga sumukok isa mga kaaksyon well, that's life amo na ganay hambal nila, hindi po araw-araw ay Pasko. Kaya kita sa mga adlaw nga masiling tabalang napaslawan kita, nabasted kita amo na ko kay sa mga kaaksyon ang masubo but that's fine. Importante nga subo nga adlaw pasanon ta ang aton kaugalingon, kuguson ta para makabangon kita Ang lain sila ko, lain ba lang atong kuguson bala? May kuguson kita, kag i-plaster sa katrim. So anyway, mga kaaksyon, again, it's November 22 of 2020. Bukod dasig siyang adlaw, Doon sa San Ulan to, nagsugod ang Pista Minatay. Subong yang adlaw, mga kaaksyon, malapit na kita magatakop sa bulan sa Nobyembre, kag pasulod na kita sa bulan sang Disyembre. O sa mga tao dira ka may ara sa mga ihado kag ihada. Subong pala nga daan mga kaaksyon, amat-amaton tanan Amat-amaton tara sila hatag kay basi bala paglampot sa bulan sa Disyembre kag magtingob sila ati basi bala magkalabuslot bulsa Sa mga tao dira ka nagaplano na sa ilang mga Christmas party dapat let's not forget nga ara pa sige hapon si COVID-19 kag kun madayon gid man dira ang inyong Christmas celebration
let's not forget ang pagsunod gid sa insakto nga physical distancing. Pagsuksok sang face mask kag ang aton dira nga face shield. Mas malipat kita bala. Nabala nga sa bulig sang Agua de Pataranta, nalipat na kita nga may COVID-19 pagali, no? So mga ka-aksyon, samtang wala pa gid deklarasyon sa ginatawag naton nga implementation sang vaccine ara pagyapon si COVID-19, dapat yung mga ka-aksyon maghalong kita. Kay base bala magbalik naman dito bala sa Europa, bauti minsara bala nag-lockdown na naman to sila. Sa aton dire, posible man na matabo kung na mga tao tigas sa gihapon sang ulo. Sila to gani mga kaksyon, manggaranon nga mga nasyon, kompleto sila sa mga gamit. Kag kung imo paminsaron, may kwarta gid sila ya. Timinsaran bala nag-lockdown sila balik, no? Diba? So, gani mga kaksyon, hindi gid kita maghatag kumpiyansa. So, dapat let's observe insakto nga physical distancing. So anyway, subong nga adlaw, it's November 22 para aton balikan mga kaaksyon kung ano ba lang natabo sa itong unang panahon magluwas nga nagwa ang Toy Story. Amo ning isa sa mga paborito nga animated film ang Toy Story nga naglabot na iga sa part 4, no, di ba? Nga ginbidahan ni Tom Hanks as Woody. Wow na wow! So mga kaaksyon, sa itong November 22, tuig 1963, amo na siya masiling naton nga nagsyak sa bilog nga pumuluyo sa bilog nga kalibutan, especially sa pungsod Amerika. Ari November 22, tuig 1963, si John F. Kennedy, ang ika-35th nga presidente sa Estados Unidos, ang ging assassinate. Si John Fitzgerald Kennedy ang ginbunag sa gwa sang Boston, Massachusetts sa itong May 29 tuig 1917. Ang iya sini nga ginikanan sanday Joseph Kennedy Sr. na isa man ka negosyante nga politiko kag Rose Fitzgerald, isa ka pilantropo kag socialite. Ang iya sini nga paternal grandfather amo si P.J. Kennedy nga nag-serbisyo bilang legislator sa Massachusetts. Ang iya naman sini nga maternal grandfather na si John Honey Fitzgerald ang nagserbisyo man bilang US congressman kag na-elect sa duwa ka termino bilang mayor sang Boston. So ari mga kaaksyon si Presidente John F. Kennedy ang gin-assassinate sa November 22 tuig 1963. Alas 12:30 sang udto Central Standard Time sa Dallas, Texas sa adlaw sang Biyernes. Damo gid nagakainit sa mga presidente sang Estados Unidos. Nga man. Pero mga kaaksyon tungod ba siguro sa isa-isa bala kag masiling naton nga isa ini sila ka power o isa sa mga powerful countries sa bilog nga kalibutan. Sa panahon sang administrasyon ni Kennedy, nagtaas ang gasto sa militar sa nuclear, conventional forces kag sa US advisor sa Vietnam. Makon mo na humalin sa 400 ka mga advisors gindugangan pag ini kag ini nangin 16,000. Ang pagtrain sa mga taga-Vietnam sang CIA para sakupon ang ila mismo nga nasyon ang nagsugod man sa panahon ni Kennedy. Diri man natabo ang Cuban Missile Crisis nga ang submarine sang Union of Soviet Socialist Republics o USSR ara sa dagat sang Cuba kag handa ini nga mag-atake sang mga barko kag isla sang Estados Unidos. Pero ini mga kaaksyon, wala madayon matapos mag-atras ang submarine sang USSR. Tikon ini mga kaaksyon na tabo amo ni siya ang starting point nga matabo ang World War III. Kaya if you can remember mga kaaksyon, kontragin niya sang US yang Cuba, di ba? If you can remember Fidel Castro, makon mo na
masobra ka 200 ka attempt sa assassination, survive yapon mo. Amo na si Fidel Castro nga anay presidente kag revolutionary leader dito ya sa Cuba. Ti daw kumbaga pa duging prison sa nga isla, no? So amo na mga kaksyon, wala ba dayon ang plano kung tani isang USSR nga magpalupok to bala sa torpedo nga nuclear dito ya sa isa sa mga isla sa Estados Unidos. Kaya tinakabaluya ang pungsod Amerika nga diri sa dagat nga nga malapit sa Cuba, ari giding submarine mo, no? Ti ang kuha naman mga kaksyon nagadrop ya sang bomba iniya ang barko sa Estados Unidos. Iniya hindi kay para ya iguon to mga submarine, kundi para ipabalo sa mga crew or tripulante sang submarine nga magpaibabaw para magistoryahanay sila. So amo na mga kaksyon, wala matabo ang plano sa USSR kay isa man diri ang isa bala ka leader Manila kati before ka magpalupok sa torpedo nga nuclear, dapat may ara sang approval sang tatlo bala katag-as nga mga opisyales. Pero galing kiti, dapat ya tatlo ginaka-approve ya. Kung isa dira ya ang mag-disagree, hindi na siya matigayon. So amo to natabo mga kaksyon. So anyway, amo na balik kita sa kay Presidente John F. Kennedy. Ana siya sa Texas para sa isa ka political trip para sulbaron ang tensyon sa tunga sang Democratic Party Liberals na sanday Ralph Yarborough. Don Yarborough ka governor nga si John Connally sang Texas. Kay ang iban nga Democrat ang hindi nananamian sa kay Kennedy. Ang isa man sa rason para sa iya ikaduwa nga termino. Kay tinatabo ini mga kaaksyon tuig 1963. So isa na lang katuig maga-eleksyon na naman ng Estados Unidos kag ining si John F. Kennedy ang magapa-re-elect. So mo to kag sa bilog nga state sa Estados Unidos medyo nubo na diriya ang kumbaga pa ang suporta bala sa kay Kennedy sa bilog nga Estados Unidos sa dira siya pirmi nga kadalman sa Texas. Duha mo nang iya nga weakest area sa iya nga pari-elect kung tani kung siya ang wala ma-assassinate. So mga kaaksyon, siya gilayon ang dali-dali nga gindala kay ti amo to mga kaaksyon samtang nagapadayon ang presidential motorcade sa downtown sang Dallas, siya ang gintiro sang duwa ka beses. Ang unang alupok ini ang nag-igo sa iya nga tutunlan. Kag ang ikaduwang lupok mga kaaksyon, ini na ang nag-igo sa iya nga ulo. Sa gilayon ang dali-dali nga gindala sa pinakamalapit nga ospital sa amo na siya ang Parkland Hospital for emergency medical treatment. Pero siya ang gin-pronounce nga patay 30 minutos ang makalipas. Timin sarabala ginigo kada si mo dira nga tutunlan. Kag pagkatapos maigo kaya sa ulo da. Mabuhi ka pa bala na? Of course, guro ba si miracle na lang mga kaaksyon. For galing kiti, dira gid nag-igo sa ulo mo, naigo dirang utok mo, di ba? So I guess kintilawan man to sa mga doktor nga i-revive siya or buhion siya, but then it's too late. Suno sa mga historian. So mga kaaksyon, siya ang napatay sa edad nga 46 anyos, hubin pa 46 anyos, kag naging presidente sa Estados Unidos sang 1,036 days. Si Lee Harvey Oswald nga empleyado, amo na siya yung tawag naton nga order filler. So I guess siguro mga nagabutang dira sa mga libro sa Texas School Book Depository, lugar kung sa diin ginpalupok ang armas ang ginaresto sa pagpatay kay police officer J.D. Tippit. Nga sa ulihi, ginkasuhan sa pag-assassinate sa kay Presidente Kennedy. Dito siya nagpwesto mga kaaksyon sa Texas School Book Depository. Budlay yung mga kaaksyon nga kati nagkadto to mga pulis mo. Una, wala siya mga recognize nga siya gid ang nagpatay because ining siya
Lee Harvey Oswald nagaubra man dira kag isa na kabulan ti ambal sa supervisor ining si Mr. Oswald empleyado ni siya sa diri sa Texas School Book Depository. Galing kiti wala man to ginhambal nga isa pa lang siya kabulan nagaubra no. Kag partagaan ka mo sang background mga kaaksyon. Ining si Lee Harvey Oswald ini siya ang anay US Marine nan. Gindinay niya ang pagtiro sa bisana kay sino o pag-amin nga siya isa katarantado. Uy, tarantado sa kuno. Pero siya ang gintiro man ni Jack Ruby sa tong November 24 anti siya ma-prosecute. Tigid dakop to sa mga kaaksyon. May na-recover to nga mga pusil no dito mismo sa Texas School Book Depository. Hambal sa mga pulis una nga ang ginagamit sa pagpatay sa kay Presidente Kennedy ang 7.65 Mauser. Pero gin-check ini sa FBI, hambal sa FBI, nagsala ni sila. Ang insakto ko no ya, kundi Italian Carcano M9138 Infantry Rifle. Amo na siya dapat. Diba siguro yung gadali mga pulis no? Dito sa Estados Unidos ang una. So amo na, tag mga kaaksyon ano bala ang ginsakyan ni Presidente Kennedy samtang ato bala ang motorcade na ang ginsakyan mga kaaksyon ni Presidente John F. Kennedy upod bandito ang governor sang Texas amo ang open top 1961 Lincoln Continental 4-door convertible limousine ti ang iya sini nga US code yan, no? US Secret Service Code, amo ang SS-100X. Nakasakay madira mga kaaksyon ang First Lady sa Estados Unidos na si Jacqueline Kennedy, subong man si Governor John Connally kagang iyaman nga asawa. Ti pagpalupok to sa kay Presidente Kennedy, naglapos kag naigo man diri sa likod ining si Governor sa Texas. Kag ini siya ang nagsakripisyo man sang 3 broken ribs, punctured lang and a shattered wrist because nga nagsulod diri ang bala no agin palupok sa kay Presidente Kennedy kag naglampot man ini sa iya nga paa. Pero ini siya mga kaaksyon nakasurvive. Well, mga kaaksyon amo to ang nagpatay o nagtiro sa kay Presidente Kennedy ang ginpatay man ni Ruby. Jack Ruby, ano? Si Ruby naman ang ginaresto kag na-convict sa kaso ng murder sa pagpatay sa kay Oswald. Si Ruby ang nangin madinalagon sa iya nga appeal sa iya conviction kag death sentence, pero siya ang nangin masakiton kag napatay sa cancer sa tong January 3 tuig 1967 samtang ginaset pa lamang ang petsa sang trial sang iya nga kaso. Damo naghambal sa una mga kaaksyon nga ginapatay si Oswald kay base bala kuno magkanta pa no. Isugid pa kung sino nagsugo sa iya, kung sino ang ang main gid or ang principal gid nga suspect sa pagpatay kay Presidente John F. Kennedy. So muna mga kaaksyon ang natabo sa tong November 22, 1963, si John F. Kennedy ang ika-35th nga presidente sa Estados Unidos ang gin-assassinate. Kag siya ang napatay sa edad nga 46 anyos. So mga kaaksyon, tutok lang kamo dira because sa aton nga pagbalik na kabalo bala kamo nga sa pungsod Finland, mas prefer sa mga amo dito nga mamati sa sounds ng traffic kumpara sa nature nga mga sounds. Ba siguro ang mga amo dito sa Finland mga kaaksyon na-stress na guro sa mga hulog sang tubig, gahod sa mga pispis, mas prefer nila ang sounds ng traffic. Nga bala mga kaaksyon na may balaan nyo sa atong pagbalik diri lang sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga, linaw wagay sa ngalan. Good morning mga ka-action. This time, magatamyaw na kita sa mga nag-post diri sa atong Facebook Live sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Okay, so magatamyaw na kita ha. Do not forget, ako kamo dira may gusto nga tamyaw on birthday or sino madira, i-comment to lang diri sa aton nga Facebook Live. And also do not forget to like and share. Alright, so magamat-amat kita diri ha. Good morning sa kay Rowena Castillo de la Cruz, kapamatiban sa aton Alex Fuentes. Good morning sa imo Action Red. Happy blessed Sunday sa imo. Sa iman sa imo Alex Fuentes. Rowena Castillo de la Cruz. Good morning. And also good morning sa kay Maninay ha, Annalyn Bradas. Good morning Ihado. Shout out the BFG Group. Good morning dara sa inyo ha. Ginapatamyaw ka mo ni Maninay, Annalyn Bradas. And also, ginagrit man nato na si Maninoy Nelson Bradas, kapamatiman sa aton. And of course, Sir Nelson Sidilio of DPS. Pero may nagapamati sa aton. Thank you, ha. Marian Panagiton, good morning. Gamonitor kami diri sa imo. Thank you, Marian. Bong Tizo Arroyo, maayong aga, sir. Okay, watching Barangay Takuling, Porok Violeta. Wow, thank you, ha. May Mondilabar, good morning. Actually, taga-kuha na siya, ha. Taga Ubiquity before. I guess, I'm not sure kung ari pa di siya sa Ubiquity. Anyway, good morning, May, ha. Gapamati man sa aton, Rochelle Matandak, morning. Marian Panagiton, yun. Good morning dira sa inyo, ha. Sa May Lagranha, La Carlota City, Roderick Ungon. Kape kag Action Radio Sampat. Correct. Thank you Roderick. Rolly Famulaga Pagapulan. Good morning Action Radio. Amo na mga nag-comment diri sa ato na. So again, kung kamo dira may ara sa mga jokes, you can also post your jokes diri sa ato nga Facebook Live, and also pwede nyo man diri i-PM sa ato ng FB page. Pagkitaon nyo lang mga ka-action, Action Radio Bacolod, or you can also send your jokes sa aton diri nga text hotline is 0938-225-5017. Natamyaw man ato na si Attorney Mark Steven Mayo kapamati man sa aton. Good morning sa imo, Attorney. And of course sa kay Sir Ronnie sa office ni Councilor Cindy Rojas nga nagapamati man sa aton kada adlaw, di ba? Madamong salamat ha. Kay syempre natamyaw man aton pamati man sa aton subong nga aga ho si Audi Zulaybar, former kagawad of Estefania, pamati man sa aton. Thank you. And also sa kay may nag-comment na sa aton. Okay, good morning. Happy birthday sa kay Celia or Sesha. Sesha, I guess, no? Sesha Mumandre of Barangay Dos Hermanas, Talisay City. Halina sa kay Arnolfo Sanchez Palma. Ben Badge, happy birthday sa bata ko, Marian Joyce Badjan or Badian? Badjan, no? Sang Von Ryan Pulupandan. Anak, I know nga damo ko pagkukulang sa imo bilang father mo, pero don't worry, babawi ako sa pagkukulang ko sa iyo. More birthdays to come. Happy birthday, anak, from Ben Badge. So mga ka-action, comment lang kamo diri kung may ara ka mo gusto time yahon or may ara ka mo diri nga mga jokes, i-PM nyo man ha. So magabalik kita mga ka-action ha, matapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation Sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:26 na sang aga. Again sa mga tao dira kamera kalantuan nga importante sa adlaw nga ni bugtaw na kamo dira dakpa ng balde hamon kabo kag maligo. Bugtaw na bugtaw na bugtaw na bugtaw na bugtaw na bugtaw na bugtaw na. Lugay na kamudra lamin day mga kaaksyon ha. Bango na hindi na magbalik dira. Bango na. Nga kaaksyon, subong nga aga makaupod naton si Aksyon Brian Morden sa pinakauli nga balita diri sa syudad sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Brian, good morning. Good morning, Action. Red pasensya daw dilata na pagsunod ko ako. Ba siguro ka problema naman ang signal, naman? Ako may problema kay natamaan ko ni. Natamaan sa higop, man, kaon bibingka. Hindi kay daga pa tuyong-tuyong ko sa balita mo parte kay Kennedy Blanc. Okay. Excited pa naman ko mati sa mga amo nga araman sa Oy, subong sa nga adlaw na patay, no? Way back 1963. Okay. Dugay ng imo presentation sa amo, dugay man. Medyo dugay man. Ato parte sa amo galayang hindi sila gusto ya sang kagubatan ng mga sound, gusto nila ya traffic. Yan, di pa no, pero di yung bang kasi mga amo, no? Gani man. Guro ba sina-stress sila sa mga pispis ng mga tunog. Pero may kagubatan pa man to yun nabilin. Ati, biyara pa man so far. Diri sa ato, may mga amo nga pala na okay, why nagita bukid, no? Nga. Why na? Action Red, sa naman tiniyon ang kwan, ang sidlangan naton, bao naga-lagom-lagom siya. Mm. Hindi, ikumpara mo nagligad to nga Sunday, sa nagsana gito. Mm. Pero subong niya medyo malagom-lagom gid siya, meaning kapatimaan nga basi may matulo-tulo gid ang ulan subong adlaw. Wow. Daw halin pa man gid kagabi giga batyaga naton nga naga-kwan siya, naga-purupis nguo na ngaton sa kalangitan. Gani, do alin pa to kagabi nga do may tulo. Tulo. Muna sa atop lang. Batyagan mo gid, no? Ano sa atop naga-tulo-tulo bla. Nan. Kwan amo ning delikado man sa kwan sa ikaayong lawas. Kailangan tis nga magsulay sa ulan, paligo gid anay. Nan. Okay, kung isang ulan do akig man na sa gapanimaho mo ari mo ay. Kung may kalantuan ka mo subong, basta may pa ka mo kagawa da sa bintana nyo, ara pa ka mo nagahuluhigda, naga-monitor. Ang Negros Occidental, hindi ko yung pag-asa ha. Kitaan talang ang panganod talagom. So, magdamo-damo ni karon sigurado ko ibundak ni gini Action Red, no? Pero may sitwasyon Action Red. Bacolod subong, ati Domingo tawhay. Kapisar nga ti may mga misa na. Kaya kiti pila man lang ka porsyento pang pwede gin maka-attend abi sa misa. I guess do 30% pa sige hapon Action Brian. Oo, jutay pagid kayo. Ang iba nagatingwa gid man tani nga makasimba galing iti amo na. Pagkakita nila nga dugutok ng simbahan ga atras man sila mayuman. Kay chindis la sang protocol sang health protocol mismo ano. Nga hindi na tada magdasok pa kay kabalo na ng Ginoo nga bisan magsimba kita ko hindi nga gasalig ka sa iya. Gapangamuyo kasi ati way gina problema no. Nami gid man ton nga nagapangamuyo kang ara simbahan mo. Lain gid man. Lain gid man ga pulupungko kada abi. Lain lang kung intention mo na yan, dala mo balikid kung sino itong may nag-shorts, no? Lain naman. Mayara, parte gin-action break kung kisa, no? Kabalo ka ba, iban man yan ang mga tao, bala, or iban na nga, not all man, nga
Masiba na lagid ang suksok bala nga bayo bala. Gani man. Kung isa di mo na mabasol, pareho abiyakon, lalaki kuya, ikaw lalaki man. Hindi ka mabasol nga makasiplat ka mo. Oo. Oo, kay lain lang na kung nang siplatan mo, laki pagit do. Delikado. Inaguro do nagdugang sala mo da. Tapos inabalang galuduhod ka da, gapangamuyo kagay nulusol ka sa mga sala mo tapos gulpi lang may naglabay da nga pikit-pikit bala kag nagahabok kidang yang pandisusa bala. Pandisyo. Tapos pagtulog kung pagid balay na pagatubang siya, bo Diyos mio, grabe. Perti kadlagkuan nga malunggay pandisal. Perte, no? Duway na sa mga balunggay pandisal, dula na nao. Ambot ba siya nagkuhan, nagkalaubo sa malunggay? Laubo sa balunggay. Labay lang to, labay lang. Labay lang. Kapulupong ko, kagapangaluhod, kagapangamuyo. Oh, Diyos ko, patawa na. Oh, ano na? No. Isa na ko na action Bryce sa mga disadvantage ano na balang tamaan kapag kaon sa kalabasa kabis ka layo palang kita mo. To pro ini aton dul ko kadlaw man putod na gakatabo gina yan. Ara gid. Pangabay ta sa mga utod ta nga mga babaye kung mag misa gani o magmisa magpadulong sa simbahan. Suksok sang formal, no? Sabi na gid simbahan Katoliko, ginadamulay lang na pirmidan sang iban man nga simbahan. Ngati ang Katoliko ngalan man lang na ang personalidad na dayang ng taon ta. Di malain, no? Kalain ng taon. Para hindi babalikdan sa iban nga laki, magsuksok sang tadlong. Kag syempre action Bry dapat all the time close the book. Nanda. Magsakay-sakay ka na sa jeep kung kisa mo, Diyos mio, na balang bago ka lang alin simbahan, ba nakasala ka naman kaisa. Gani. Ginawa mo na nga piyong-piyong na sus, kung mag-ulang mo sulod halin. Ate, dapat talungan, gina ka ba si may makita ka na balang hindi amo, balay ng aloping, wala putos, balakson bray. Pilit-pilit ba, aloping? Ang aton diri palibot subong malinong-linong gid katama. Ang nagalambiyong subong kita direction red kuan inang basurahan sa Bacolod. Temprano pa sila nagpanghakot ilabi na gid sa mga main streets naton. Ginauna gid nila kuha imbis nga antes niya mo ning pagpadulong sa mga madamo balay kay sa mga subdivisions abi sa unahon anay ang main road diri sa Bacolod. So, muna ang sitwasyon na tulad tawhaya, o ay dapat kabalakan muna kung magpadulong ka lang simbahan, dala ka payong mo, kag mga protection mo da kay base mabasa-basa ka sa ulan, matulog taliti kung kaisa mo. So, dapat may protection gid sa aton sining kaugalingon mga kaaksyon. Pati sa mga pinulis nga balita daw tulad tawhay pa sa sining mga tinion action red so far. Mula to nagligad nga gabi nagkaladakpan duha ka tawo, babae kag lalaki sa police station number 2 ato, no? Nga tigin pa pagkapailan sila sang kaso, dira sila ginahimo nila house, ang isa ka pension house. Duwagin niya galit, isa-isa sila. So kasa ang bypass operation, tinagkalakuhaan sila sang armas lutang babae, kag isa ka binabaye action red. No? Uy. Pero anyway, illegal drugs, sorry. Anyway, action Bry, may nagkaladakpan pagyapon sa curfew? Oo, may ara paghapon action red hindi masiro kung kisa mga police station may ara pag nga wala nagasunod sining kuan hindi maglagaw sa mga oras sabi nga alas 10 tubtob alas 4 ara paghapon may nagaginuwa pa ang iban balibad halin sa trabaho amo na hindi naman na guro mampas sa trabaho. Kaya mismo ang mga tagiya sa negosyo na, kabalo na silang hindi pwede maglapas la sa alas 9. Yes. Oo, hindi ka pasarang ilang sining palusot, action red, no? Kaya ba siguro ang rason nila, alin sila sa obra, pero kapanimaho sila ilim nun? Oo, ang iban din daw ay naging managbaligya pa ilim doon. Pagkatapos so nagligad si Manang ang ipeng libot sila bla ni Police Major Sherlock Gabana. Oo. Damo gitong ila sining ato gani diri lang to sa sulod sa Bacolod mo. 15 gitok bilog mo. Oo, kadto sa mga buro barangay bla. Pedra makasapogit sila sang hindi na tuya kay tipsing lang kundi iya pahubog na gidya. Amo na kisaga kalipat sila bala kay tungod guro sang espiritu sang agwa di pataranta nga mo na bala ga extend pagid mo. Gani man
man sila ginbawalan nga mag-inom. Dito lang sila puluyan. Mo man lang sila pero upon mo yung pamilya mo yung bla. Dapat na. Oh, tiyan mo na action red ano. Speaking of curfew, way pa to mahilisugtan. Ang ginaayo sang simbahan diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga i-shorten kun tani ang oras instead of las 10 of the las 4 sa aga, las 10 of the las 3 ang kaagahon. Ini may relasyon sa plabuton nga misa di Galileo bla action red. Oo. Oo, kiti ang simbahan gidya ginapasugtan na man ang misa mo pero tiyan mo na dapat may distansya lang. So nag-ayo sila nga kung pwede las 3 para ang iban ang misa la las 4 ka umpisay, las 4:30 so iban las 3 lang magwa na para makadto simbahan. Di dapat makatulog temprano kay hindi sila magkaladakpan sining curfew nga ini. Ano ka nung malanga daw light nga ayo bla kun ako sugot ako niya. Gani. Pero may idea ka taksyon bray pati sa ordinansa nga ato lang face shield, face mask. Okay mo nga City Ordinance 499. Yes. In author ini Councilor Attorney Archie Baribar. Oo, actually kuan hugot na lang ginapatuman is Bacolod subong action red no. Kag ang face shield nga gamiton mo hindi ang face shield subong nga makitaan ta nga pa-cute na lang half lang. Ang half. Mo nakita ko. Amo na ginapasayod para subong nga sa mga ulo artista akon sa social media mo. Gani. Oo nga ang mata lang iyang natabunan kag ang pinaka-portion na sang ilong. Di bawal ina siya diri sa Bacolod dapat siya ang bilog nga lawas mo lawas mo pinagdawong matabunan gid action red amo ning daw plastic gid bla. Oo, so amo na ang gina-require sining face shield ordinance ka ini diri sa syudad sang Bacolod. So kung taga outside Bacolod ka, kadto ka di hindi ka gid madalas ang imo sining face shield dira nga half lang sa imo guya. Dapat ang full gid nga makubera ng pangibod ng aguya. Okay, dakpon ka man di action red sa gihapon. Amo gini siguro ang face shield nga before 80 pesos subong tag 25 na. 20 sakto na. Sakto 25 nagbato-brato siya. Oo. Nagbulubahado siya. May issue pa na subong ni makadlaw ka na lang sa issue gani mo. Nga man. Ang bali lang nga ginasagi gid nila ka force nga amo ginaibing itsura sang face shield. Kaya may ara naman face mask, di ba? Pag face mask ka na, may tabo ng imo ba bakag ilong, kundi mata na lang ang kulang. Di nga mo gining bilog nga nawong mong tabunan, sinubi nang umpra di ay naubos bakal. Kaya sa diyaman ni action Brayman. Pero kaya sa diyang issue mo. Pero galikiti, siguro action Bray, isa man guro, dira ka purpose is to protect man guro. Kaya basi bala sa ulihi, inabalang magkabos-kabos dirang imo nga face mask at least makubera man siguro bilog gid yang tsura no. Diyan man ako man ang pinaka-purpose abo nga bilog mo nga guya kay kabulok ang guya tadi magluwas ang buslot sang ilong ta. May mga gamay nga buslot ning aton nga skin boski. Ang panit to vlog may ara na nga ginatubuan sa mga blahibo tamo. Dira pwede man sumulod ang laway kun maglaptas na nayon nawong wapkan. Subong ko no kung kita ka kontra bisan may ka na 45 mo. Tupla na lang ang piyon. Tapos mahambal mo dayon nga pasensya gi kana duplaan ta ka no abi kay may sintomas ka subok eh. Oo gani ba? Di ko ka panabor. Gasal. Amo na nung shield subong nga mas bakod pag ito, no? Amo na kita ka kontra. Pagpalapit siya palang dahil mo ighaw. Siguradong lang. Kita mo ito natabo gapon sa Barangay Felisa. Naka-kuan kasi na, naka-news kasi na. Wala gid ko ka kuan gid Oo, may isa ka, ang protocol subong niya sang Dagabusong, once nga daw manugbata ka na, before ka dalon sa hospital, ipaidalom ka sa swab test. Swab test. Red, yes, yes. So may nagbusong to sa Barangay Felisa nga nagpositibo. So kwaon siya sang kuan CDR RMO nato sa Bacolod, ang mga authorized person abi. So ginkwa to siya, medyo may gamay nga linalisay kay ang pamilya nagapangita sang result. Nga papel man lang ti wala gid may i-presenta according to them lang. Wala sang result. Pero tigin pa sugtan niya pon nga ipadala. So ang next move sinang himuon sang mga otoridad amo ang pag
tracing abi. Contact tracing kung sino nakahalubilo ni Gabusong. Ti bilog nga compound to ginpaidalom sa swab test kasi lang pinaka close contact abi sa nga amo to nga babaye. So pag next day nagwa ang result nga ang iloy or ugangan sang babaye kay Dukulo compound din sila nagpositibo man. Kahapon may nagkadto nga mga BHertz black sa barangay. Why sila abi naka-PPE, na? Why sila naka-PPE pagkatapos ang alegasyon pato sang Tagbalay nga inang may nagsulod sila ng duha ka baye, naka-mask lang, wala man face shield. Uy. Oo, kabalo nagisla nga positive galing kalantuon nila da pagkatapos wala sang kompleto nga gear abi uto sila ng protection. Protection. Oo, daw pinangakig bla nagkuha video ang Tagbalay, pagkuha cellphone, nagdinalagan atong duha, kag may duha pag ito sa sa karsada gahulat. Naglubaan na isla dalagan sakay sa ambulance nga dala nila Action Red. Ang lahi pa to kay may naka-shorts to nga isa, way gin man to PPE, according sila basta hindi man to sila magkuha gali sa kuan hambali Kapitan Harden. Hindi sila magkuha to sa positive kundi ma-inform lang sila. Okay. May positive ding iloy sa inyo, damo kami. Di ko may inform lang galing nga nagdinalagan tos lang naging kuhaan video kay wala sila mga face mask. Kag wala sila sang PPE isa pagida ang emotions mula sang pamilya nga daw hindi among approach abi. Nagsaka dugo nila mutong may singgitanay nga nagluntad. Oo, tina-interview man sa Action Radio kagabi naton si Kapitan Harden kag ang babae to nga taga ang BHertz. Ang balya, ako lang to yung ara to sa may nag-alibay man sila nag-deny man sila sang allegation nga may nagsulod sa Puloy-an sa Bilyaran. Sa tulong ko iskarsada may face shield bangko. Ang halos tanan kami may face shield idang half kuno nga iya sang DOH again provide. Tisling ko sala na kay ang DOH daw ay man nga provide sang half nga face shield. Or inablang hindi ba DOH literally nga naghatag sila nga face shield ko magado advice nga mo sina. Oo, so dito daw fault to siya plus nga gin ka interview sa kapitan. Di ko kap sino to naka-shorts. Siya doon nalabyan na to sa ambulance sa sakay na to ay tulabot sa team ni ko disgrasya gid. Kaya nga sakay man to sa liwat kaya yung tulabot. Ay kasadya man sila. Next time interview tong tuon tagamay. Sige sakay sa ambulance ito sa labot una pa sa saka sa Francet pagid. Oo. Di way gid sa labot kung sa team kinalabyan ng tukuno sang ambulance. Nano ambulance pasakay kay mo kadto kamos pa si positive pasakay kay mo ibang tawo. Paul gid kita na pero gina respeto naman ang ilang ang ilang sabat. Kagabi although paggali kiti in-action bride o lesson na para sa ila next time hindi sila magpakapasakay dira miskan sino dira nga tao no hindi pa to sigurado galing kung tuod gito ang balik kapitan. Base naglusot na lang to pero hindi lang magkwanda. Base no. Okay pro BHertz sa tuguro nga why gidya ko formalan mo. Ang balisang taga sa BHertz naman siya okay man lang sir nga wala naka-PPE basta hambal sa BHertz sa dapat naka-PPE gid man kami mo. Siya galing kiti inang to lapit man lang kuno kagkabalo mas da sang distansya nga kadtuan nila. Kung sa kapitan man pambalon mo, siya okay lang na wala PPE. Wala ang ila statement no. Gani man. Pugali kiti inabalang action bray nga naga-deal ka bala sa COVID-19 bala. Dapat gid ya protektado ka gid kiti what if be dira be safe ka. What if ikaw naman ang hindi safe? Amo na bala maka-transmit ka sa COVID-19 dira miskan sino nga tawo? Yes, pareho to sang gid-interview ko nga bata sang positive. Sa positive iloy ko kadto disla wise la sa mga protection, riskos ka buhi nila. Tinamangkot lang kami nga way mga protection, dinalagan sila kuan sila mon video. Why man sila sang result nga ipresentar kay verbal lang abing nga positive imo iloy. Di dapat i-avoid ta ng amo sina. Kay kabalo ka once nga positive ang imo sa pamilya, malatian na imo virus. Yes. Di dapat mag-inform ka man sa tadlong nga dala ang papilis da di kay daw urak-urakon lang nila ang kwanbla ang pamilya. Yes. So kon may lang ani kay buyayaw lang tunagyan nila what if may karon kung pinanampusan tusla. Kundi ang virus to may sa patuyang mag dula sa lawas pero kung manampusan ko na ora mismo base magkurog-kurog kada kang madisgrasya. So ang mga BHertz na guro ambal natin kompleto mas na sa training sa Lunes Connection Red pabalon ta mga listeners ta. Ma-interview ta sa kwan sa inang mga otorisado gid mamangkot na kuno gim lang dapat ang
mga Dapat, gid. bayo nga himo suksukon sang mga bihertz nga ini. Dapat naka-PPE sila, dapat lang kung ano nga sitwasyon da, i-inform ta sila pagi sa Action Radio. Kaya ko niya Action Brian, nakita ko na bala sa mga sa mga Manila, especially sa Pasig, ano, kung sila magkanto dira bi sa mga lugar bi nga balay bisang nagpositibo sa COVID-19, nakita ko sila naka-PPE gid sila eh. Oo. Complete attire gid sila eh. Gani man, oo. Kag ang balto nila labi, hindi man to sila magkuha kay sa syudad ang City Disaster Manaya or CHO. Okay. Oo, ang makuha sila nga dapat naka-PPE gid. Pero Okay. hindi, mismo ganing taga-Bihert na interview ko nagambal sa dapat naka-PPE gid man, sir. Yes. Hindi ko tinga nagkanto kato nga naka-open ng lawas mo. Siya kayo nabalaan ko man nga distance, natin wrong Japon eh. Protocol, gani mo health protocol, gani mo Yes, pagsalundan, di tapos hindi pagsundon. Importante nga may lesson da Action Braya kag inabalang hindi ta maghatag kumpiyansa. Korekta. Kay once karon tumapik to sa imo. Kumusta to mga upod mo sa ambulance? Na. Pagpuli sa inyo to, pamilya mo to. Karon basulon ati disgrasya gid. Amo Correct, nga gid. dason may mga kapitan naton di ta pag-apinan ang mga bihertz ta, no. Di ta pag-idepensahan, mas labi gani nga balon ta na lang gani nga next time i-check ko gani sila nga dapat hindi sila maglakat sa amo sini. Amo na kasi hindi kay apinan ta pagid ba o gasag-sag ang hindi amo nga hinimuan, no. Amo na Action Red, mga balita sa patrol, bantayan karon kung may ban pagid nga mga balita pro kabay pa nga way lang para linong kita, no. Action Brian Mordenega report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Madamo ka salamat, Action Brian Mordena, sa pinakauling nga balita sa siyudad sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Well, mga ka-action, this time magabunot na naman kita sa mangin winner naton para sa aton nga sapa. Dapat mga ka-action, hibalon nyo gid or nakabalo ka mo isang pamangkot ko. It's very easy. Sino bala ang kilala nyo nga anchorman diri sa Action Radio Bacolod? Budlay mangkot, no? Grabe. Hindi yung mabudlay kung adlaw-adlaw ka nagapamati sa Action Radio yan mo, no? Nabalak obrahon mo nga kalingawan. Kung mag-away ka mo dira ni mister mo, tod man, sa bulig sa Action Radio, kamu iya ang mag-peace. May peace talk nga mag-exist, no? So, ari na, magabunot na kita sa aton nga winner. Tan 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 tan. Ari na. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. So, subong mga ka-aksyon, ginatawagan na naton ang aton nga winner. Ini siya amo taga Barangay Estefania. Oy. Taga Barangay Estefania. Dapat sabto niya basta katulog pa niya. Hello, good morning. Morning. Wow, ginpukaw tagid ka sa tunga-tunga sa pagdambgo mo kay Dingdong Dantes, di man? Oo. Good morning. Inibala si Ma'am Chris Vilma Treyes. Oo. Wow! Kung hindi ko magsala, ikaw nagapuyo sa East Homes 3, Barangay Estefania. Correct? Correct. Wow! Gansa kon ba? Kagang Barangay Estefania, yara sa syudad sang Bacolod. Correct? Oo. Wow! Grabe! Grabe, no? Pwede na kong guro nga mag-Nostradamus. So anyway, ang pamangkot ko sa imo, ako galing ha, karon ko lang isugid mabalaan mo na karon. Ano? Sino ang kilala mo nga anchorman diri sa Action Radio Bacolod? Si Fred Salanga. Sino pagid be? Makahatag ka pagid isa? Si Brian Morden. Si Rex Cantong. Wow!
Agin pangayo ko siya isa lang ka-additional, ano? Pero gidugangan na pagidua, grabe. Believe ba? So, ikaw gali masiling naton nga solid gid nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Si Wilma Sugaton, kilala kwan ko man. Wow. This is my life. Wow! This is my life. So, ang programa ni Madam Wilma Sugaton kada ano gani oras? 1:30 to 3. Wow! Grabe! Dry makabatik ka sa mga istorya, no? Nagmahatagan sa advice ni mga tao nga doon nalayo na bala sa landas, no? Oh. So anyway, madamog nga salamat sa pagpabati, Ma'am Chris Vilma Treyes. Sige. No? Kag kung hindi ko magsala, ang edad mo mga 67? 67. Wow! Grabe! Gitsa ako, no? Biskan di naguro ka ng lanon, bulang kristal, mabalaan ko na, no? Thank you so much, Ma'am Chris Vilma Treyes, ang aton nga winner. Subong nga aga, no? Madamo nga salamat. Kag syempre, magakontak kami sa imo para maklay mo ang imong nga premyo. Alright? Sige. Thank you! Thank you very much. Good morning. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Congratulations sa kay Ma'am Chris Vilma, ano. Mabalaan mo gid nga adlaw-adlaw nagapamati, ano. Simple nga pamangkot, pero kung ikaw talagsa lang pamati, budlay na kapamangkot para sa imo. Congratulations once again. So, any mga ka-action na para balikan tumulagin hambal tayo nagparty sa mga ato bala mga amo, ano? Mga ka-action sa Finland, mas gusto sa mga amo dito ang tunog sang traffic kumpara sa gahod nga natural, inabalang nature sound, ano? Mas prefer nila. Well, dito sa Finland, mga ka-action, mag-inubra sila bala nga mga tunnel. Iniha, sa may Korkeasari Zoo sa Helsinki. Nag-ubra sila sa mga tunnel. Kaya mga tunnel nga na fitted sa sensors. Di ko magsulod dira ang mga amo, may ara siyang magatunog nga sound. So, kadamo-damo isang playlist mga ka-action, ano? May ara siyang traffic noises. May ara man sang nature and falling rain. May ara man sang choice of Zen music. Nga may ara man sa mga dance music. Kumpleto, no? So, damo-damo mga tunnels. Ang himuon lang sa mga amo, masulod to sila. O isulod nilang ulo nila, pagbutang na nila mga ka-actors mismo sa tubangan, ano, magatunog ang playlist sang traffic at tunog dira sang falling rain or nature, mga pispis dira nga tunog, ano, may ara man sa mga dance music. Pero ang mga amo nga ginatawag nilang white-faced saki monkeys, dito sila yung nagapunsok kada adlaw sa traffic nga sound. Kakaiba, no? Kaya kumbaga pa, Doc unusual pa suno sa kay Dr. Eliana Douglas nga ang abi nila dito sila sa nature nga sound, pero gusto nila dito sa traffic. Tinamin sila guro dalon tos Manila, no? Kung dalon sila sa Manila nga traffic dito, at siguro malingaw to mga white-faced saki monkeys. Pero mo na mga ka-action, siguro suno man sa isa ka doktor dito nga basi natak-ana ini mga amo sa nature sound kag ang traffic kuno nga sound mga ka-action, isa man ini sa nagapatulog sa ila. Di wow. Grabe, no? Kakaiba. So mo ni mga ka-action ang aton nga pangkibot nga balita nga natabo dito sa Finland. Well, mga ka-action, yari na nga itong mga jokes nga nabaton, nga nag-text, kag nag-PM man sa aton nga Facebook account. Desmond has a sparrow in the market.
ka-aksyon, eksena sa airport. Gina-check ang mga bagahe kag ginapauba ang mga sapatos sang pasahero nga masakay sa eroplano. Bakit? Nagambal si Rugo. Please observe physical distancing, sok-sok, face mask, face shield. Sa ibang dira amat-amat na kamusulod para hindi maulihi sa inyong flight. Antes magsulod, ubahon gid ang sapatos. Ubahon gid ha? Tungod sa announcement ni Rugo, ang mga tao amat-amat na nga nagsulod, kag si Lolo Labron, gid ang una nga nagsulod. Masulod ako, sir. Ubahon ko ng sapatos ko. Hindi na, sir. Diretso ka na lang. Sige. Madamo gid ka salamat. Hep. Ikaw ya. Uba ang sapatos mo. Ba sapatos mo? Grabe ba? Hindi mo ko kilala? Ako si Johnny Tango. Ako ya paubahon mo sang sapatos, tapos ang nauna to ya sa ako niyo, wala mo yagin pauba. Sir, kabalo ka, layo pa lang ya, balano na nga baho tong tiil ya. Biskan hindi pag ano ito ya, pag ubahon to ya, gasungaw gid ya. Gali? Oo, gani siya, exempted, pero ikaw ya, hindi. Mahay. Next ka joke ta mga kaksyon. Eksena sa ospital, may anak kuntani hambal si Dr. Johnny sa iya pasyente nga si Lolo Labron. Galing hindi siya pwede makibot o makabatsyag sang sobra nga kalipay. Bawdo ka sakit man naman. Dr. Johnny, nahambal mo na sa pasyente ang kamatuoran. Amo pa na gani, galing kay gaalang-alang pa ko eh. Ano nang nabatian ko? Ha? Magkalma ka lang please, magkalma ka lang please. Paano ko magkalma? Kay nabatian ko gid may gusto ka mo nga iprangka sa akon? Ano? Mapatay na ko? Mapatay na ko? Ha? Kwan lo, kwan. Ano? Magsugid ka mo sa matuod. Lo, nagdaog ka sa luto. Ano? Wow! Diyos ko, hindi na ako makaginawa tapang. Mahay. Madamo nga salamat, Lucy, dira sa may barangay bata sa imong ipadala diri nga joke. Thank you. Well, mga ka-aksyon, madamo nga salamat sa inyong kapagpamati. Ari, ingagaw lang naton tambiyaw ha. Good morning dira sa kay Ari nag-comment sa atong lawig-lawig. Good morning dira sa Pabuluyo sa barangay Estefania. Especially dira sa may Purok Pag-asa nga always gid nagapamati sa aton. Thank you. Well, mga ka-aksyon, inisaliwat si Aksyon Red Salgado kag nagpamati kamo sa programa nato nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.